Public forum sa pagsulbar sa problema sa Santa Barbara Municipal Cemetery, Ginpatigayon. Kapin sa 300 ka pumuluyo ang nagtambong sa isa ka public forum na hanungod sa estado sang Patio Municipal sa Santa Barbara na ginhiwat sa Covered Court Gym sa Hunyo 30, 2011. Nahibaluan nga madamo ang nakapareserba sa espasyo para sa lulubngan sa mga nagliligad nga mga tinuig nga pareho lang ang lote apang lain-lain nga tawo ang nagapareg-iya. Suno kay Mayor Denny Superficial kung sino ang una nga nakapirma sa kontrata, sa iya ihatag ang lote, kay islan ang lote sa isa pagiti nakakontrata para hindi maginamo kag matagaan sa solusyon ng problema. Kindugang pa ni Mayor nga jutay na lang ang nabiling espasyo nga lote sa Patio Municipal. Ang munisipyo ang nagaplano nga magpahimo sang bago nga Memorial Park para maakomodar ang kinahanglanon sa Santa Barbaranhon subong kag sa masunod pa nga 50 ka tuig. Isa sa mga ginatanaw nga solusyon sa problema amo ang pagpangita sa dugang nga lote. Suno sa iya, kung mayara sang private investor nga interesado sa pagpaubra sang patio, iya gitini ginaabi-abi. Ginpaatag ni Mayor nga ang 500 pesos nga renta sa isa ka tuig para sa patio municipal ang ginbase sa ordinansa. Ini ang Municipal Ordinance No. 10 Series of 2008. Sa ditso kani, no? Ang imo nga renta 500 man, no? 500 man every year, no? After pagkatapos ka rin makatuloy ng bayan. Ang sa Usman ay 100 lang. Kintugang pa ni Mayor nga magbuligay ang munisipyo kag ang nagarenta sang lote sa Patio Municipal nga mabayran ang sulokton nga kapin kagulang 1.2 milyones pesos agud mapanami kag mapalimpyo ang patio. Ako nagpangayo gid sang sang kooperasyon, no, sang tanan nga mga tawo nga may dyan nga lote sa atong patio. Either nag-arkilaran o nag-reserve nga mag-antay sa tabayan sa ating patio para ang pundo nga matipon o kung ang funds nga ma-generate natin sa anda pagbayan magamit natin sa pagserbisyo man sa patio. Halimbawa sa panglimpyo, magdugang kita tawo, mag-beautification kita sa ating patio. No? Ako nag-agdaman sa mga pumuluyo nga since daw limitado rin itong space sa aton nga municipal cemetery, kung sino dyan siguro sa mga pumuluyan natin nga may mga properties na gusto i-offer para ma-develop as memorial park, mas namin siguro kaya natawag na istudyuhan taran para makahimo kita kang additional space sa aton nga mga patay. Magbisita sa Santa Barbara One Stop Shop nga magdala sa nagakaigo nga dokumento para mataga ang solusyon ng ina problema. Pagsulba sa problema sa espasyo sa Patio Municipal, Ginpatigayon. Sa kuha ni June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.